Okay, at this very moment, sumamati na kita sa suwabe naman nga banon ni kagrupong Roger Ditablan. Okay, isang barangay. Talo sa Numangas, ang iyang pag-ambahon, ang title, ang Bakhaw. Palakpakan natin mga kagrupo, mga kaparty. DJ Fees, Brian. Ang bungas ang bakhaw, kay nangabit-kabit, kay nangigpat-higpat, bituon sa langit. Ang gugma mo nunoy, kung dilimpit-limpit, dili makasaka, hagdanan pa langit. Hagdanan pa langit, pito ka andana, amo ang alagyan, sultiro dalaga. Ang gugma mo nunoy, kung alang-alang pa, dili makakuha sini nga dalaga. Ini nga dalaga, serbiyan mo anay, wala makapulos, iloy ko kag amay. Imo lang ako waon, nga wala sing kabudlay, wala makapulo si nanay kag tatay. Ang bungas ang bakhaw, kay nangabit-kabit, kay nangigpat-higpat, bituon sa langit. Ang gugma mo nunoy, kung dilimpit-himpit, dili makasaka, hagdanan pa langit. Hagdanan pa langit, pito ka andana, amo ang alagyan, sultiro dalaga. Ang gugma mo nunoy, kung alang-alang pa, dili makakuha sini nga dalaga. Ini nga dalaga, serbihan mo anay, wala makapulos, iloy ko kag amay. Imo lang ako waon, nga wala sang kamudlay, wala makapulos si nanay kag tatay. Imo lang ako waon, nga wala sing kamudlay, wala makapulos si nanay kag tatay. Imo lang ako waon, nga wala sing kabudlay, wala makapulo si nanay kag tatay. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DJ Fees. Okay, salamat gid kagrupong Roger Ditablan para sa Bakhaw. Okay, so ang Bakhaw makita nato sa mga suba, no? Pero may last siya kayo na ako ng batian. May hindi makapulos si nanay kag si tatay. Posible sa mga nga nagapangasawa bala nga siyempre ginabakit lang sa mga ilang mga pangasawa, no?